sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Mayong gabi Bacolod, mayong gabi bilog gamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, temporaryo kita mga talos diranay kay Action Brian Morden, ka Action Artay Hupon. Sa Action Firing Line, ang inyo diralagad Action Boy Duran. Tub-tub kita, opdanay kita, tub-tub tak na alas 9, ha? Diri sa Action Firing Line, talakayo na to ng pinaka issues sa karon nga sa ato sini nga palibot, especially ining mga issue parte sa COVID-19 kag sa Delta variant mga ka-aksyon, no? Kag before sina antes sa aton nga pagdulong sa inyo pagtalakay sa mga issues, i-check ko na ang aton sining weather update. Lakat sa aton sining panahon bag-ugid lang daw nagbulubas ko gahangin, buo naman ang ulan diri sa siyudad sang Bacolod. Stand by sa aton sining weather update upod sa aton nga PDMP. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. O kita kay Gani Republika sang PDMP. Gani, good evening. Aksyon Boy, mayang gabi sa atong mga listeners, no? Ari ng lakat sa aton tsimpo. Ikapito ni nga bagyo, galing kay layo-layo sa tropical depression ang classification niya. Goryo ang Philippine name niya. May kuha na siya, may Philippine name na gali? Bagyo. Pero layo siya, no? 25.0 degrees north latitude, 128.0 degrees east. Magsiling ka nga layo-layo sa Philippine Area of Responsibility. Ang aton nga coordinates grid di sa Negros from 9 to 14 degrees north. No? Ini siya 25.0 degrees north. Ara na siya sa Balintang Channel. Balintang Channel na siya. Pero sulod siya sa aton nga longitude 128.0 degrees east longitude, no? Nagaantad ini siya karon sa distansya 7.85 kilometros ang kalayon sa namin na nasidlangan dito sa Itbayat, Batanes. Babaw na gid siya. May kabaskugon ini siya nga hangin, 55 km per ora. Nagamadlos ini siya, sobra sa 70 km per ora. Ang direksyon na ni nagargiho sa naaminhan na sidlangan, north-eastward, no? Sa sulod sang 15 km per ora. Ang lain kay nagakomplementar isa pagid ka weather system naton ang hatak sang habagat ang si southwest monsoon. Naga-apekto sa aton ka pungsuran. Okay. Narika, atagong ko lang gano, ining bagyo Goryo ni ara na sa PAR o Philippine Ara na sulod na siya sa PAR. Sulod sa na aton siya. nga longitude degrees east longitude. Okay. Pero sa 25.0 degrees north pangot siya ang iyang coordinates grid, no. May mga storm signal na ngagin batak sa pila ka mga lugar. Waipa, no. Sige. Dason aride may active tropical cyclone naman ta nga sagwa ni saya sang PAR ang classification ni tropical storm, no? Tropical storm. May international name ni siya nga si Lupit, no? Tropical storm Lupit. Ang iya lokasyon 655 kilometros ang kalayon nakatungdan dito sa pinakapunta sang extreme northern Luzon. 21.5
degrees north, 118.6 degrees east. Amo ni nagahatak sang hangin habagat ginalantaw naton sa aton survey satellite data, no. May kabas kugun ini siya nga hangin 85 kilometro per ora, nagamadlos ini siya masubra sa 80 kilometro per ora. Pero palagyo man ni siya ang direksyon na naaminhan na sidlangan pasaka sa Korean Peninsula. Okay. Tiyo mo na, ang dito extreme northern Luzon, Ilocos Region, Cordillera, Batanes, Babuyan, kag ang Sambales kag Bataan diri sa Katagalugan, maulanon ang tsimpo nga dulot ni southwest monsoon. Ang magalubon nga kalangitan may dala nga lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob ari sa Metro Manila, Central Luzon, sa Cavite, Batangas, Rizal, sa Southern Tagalog Japon. Ang Mindoro kag sa iban nga bahay dito sa Cagayan Valley, no? Nga halin man ini sa gyapon southwest monsoon. Sa iban nga bahin sang aton pungsod, lakip na kita diri sa western seaboard sang Kabisayan. May pag-uumguom ang aton kahawaan as nga magalumon ang aton kalangitan. Pagkaupdan, ini sang may naligwin nga mga pagulan ukon pagpanaguob nga halin man ini sa gyapon sa southwest monsoon ukon habagat. Ang Luzon kag Kabisayan karon ari sa kasarangan hasta nga may pagbadlos nga huyop sang hangin halin sa nabagat na nakatungdan sa gihapon southwest. May kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Kag ang Mindanao ari sa mahinay hasta sa kasarangan lamang nga magahalin man ini ang huyop sang iyang hangin na bagat na nakatungdan sa gihapon ukon southwest nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Okay. So now kita sa aton localized forecast diri sa western seaboard sang Kabisayan ang aton western Visayas, no. Upod ang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Kalmado, may pagulugal o mga aton kalangitan, magalumon ang aton kahawaan. May dala ini naligwin nga mga pagulan o kung pagtulutalite, may ara nga light to moderate, moderate to intense, intense to torrential. Depende sa water vapor nga dalo ni southwest monsoon, no. Kag halin man ini sa gyapon southwest monsoon. Okay, kondisyon sa aton kadagatan. Sa Guimaras Strait, may kasarangan hasta sa may pagmadlos nga huyop sa hangin. Halin sa gihapon na bagat na nakatungdan nga direksyon. Aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sa aton kadagatan ara sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya 1.2 hasta sa 4.0 metros ang kataason sa aton astronomical tides. Okay. Alas 3:48 sininga hapon nagunas, punto 3. Ang tao buwas sa aga, alas 8:22 sa aga, adlaw na, 1.5 metro ang kadalumon. Alas 6 sininga hapon nagtunod si Haring Adlaw kag magabutlak ini siya alas 5:34 buwas sa aga. Ari kita 26 hasta 33 degrees Celsius o 68.8 hasta sa 89, 91.4 degrees Fahrenheit. Bulkan Kanlaon, tagaan ka Bulkan Kanlaon. Sige, go. Ha? Go ahead. O, sige. Ang Bulkan Kanlaon ta 24 oras ng obserbasyon nakarehistro ini sa anom ka volcanic quake, no? Nagapabilin nga may ground deformation o kung slight deflation lang, gamay nga pagubag sa iyang kaldera, no. Hindi posible makita sang aton mata o kung aton satellite nga ang iyang guab na tabunan ini siya sang panganod, no. Kag may ginbuga ini siya nga 460 nga toneladas nga asupre o sulfur dioxide nga natakos ini sang aton volcanologist sang Agosto 2 sinila nga tinalikdan nga mga inadlaw. Okay. Ang DOST Feebles in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center liwat nagapaabiso sa aton stakeholders sa general public. Arag yapon sa alert level 1 si Bulkan Kanlaon kag padayon gina-enforcer ang 4 kilometer permanent danger zone.
Katapusan earthquake information, wala kita may nakita diri nagtayog sa oriental kag occidental side, no? Action Boy. Okay. Bisan sa proximity naton sa Panay daw matawhay, no? So safe kita diri sa aton sa Western Visayas, no? Kag so mo ni ang aton monitoring alert and warning system sa aton lakat sa aton tiempo sa kay bulkan kanlaon kag earthquake information. Sige. Okay, salamat gid Migo Gani. Okay, may gabi. Salamat gid Magani Republican sang PDMP. Action firing line. Okay, alas 6:59 Action Radio Philippine Standard Time. Mga ka-action, maayong gabi dira sa inyo ha, sa mga nag-monitor sa Facebook. Maayong gabi man, stay tuned lang. Magatalakay kita sa pila diri ka mga issues, pila ka mga informasyon nga dapat naton ipadangat sa aton nga mga kauturan, mga ka-action naton, no? Unagid ining gakatabo subong bala sa Cebu mga ka-action. Kakita kamo sa mga post sa Facebook. Iniblang mga pasyente nga magkadto sa ospital, way na lugar, ang oxygen ginabutang lang sa tupad sa ilang salakyan, dira na lang sila gina-oxygen. Amo na ang sitwasyon dito sa Cebu, which is very concerning for us. Sa mga diri sa siyudad sa Bacolod, kahapon may istorya ako nga doktor, nga siling ko, basi ko may matabo man diri sa siyudad sa Bacolod nga maubusan kita sang aton sining mga ospital nga padulungan kag amo nang sitwasyon ba nga matabo dito sa Cebu. Ang problema pa dito sa Cebu mga ka-action, kay may mga report nga may nagahord ining panahon sang pandemic, may nagatago pagidya sa mga oxygen tanks, ginabaligya ang mga oxygen tanks, ginahord nila. May hoarding sang oxygen tanks. Amo nang isa kadako pagid nga problema kay ginnegosyo pagid sang iban nga mga bintahoso nga mga negosyante ang ining sitwasyon dito sa Cebu. Amo na sila nakon nga in this trying times nga ginatubang naton sa panahon sang pandemic, ini ang negosyo ibutang naton sa insakto bla, hindi kita mamintaha sa sitwasyon sang aton nga mga kauturan nga biktima sang COVID-19. Especially ining Delta variant nga ginasiling naton perti ka makalalaton. Silingan ni sa akon nga kilala niya ano ni ang COVID-19 man. May fraternity ni sila. May mga alpha, may beta, may lambda, may gamma, may delta. Di daw mga ngalan ang inaya sa una sang fraternity. Subong niya, variant na siya sang COVID-19. So diri sa siyudad sa Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, amo na isa sa ginakabalakan, no? Nga basi magabot man ang sitwasyon naton dire. Pareho sa Cebu. Amo na nga siling bala naton nga reklamo lang kita kuisa sa mga istrikto nga mga protocol, but inatanan para sa tuyo nga matapna naton ang paglapta sang COVID-19, especially ining Delta variant nga perte ka makalalaton, kadasig sang paglaton, kag perte ka delikado, sang kahapon, okay, inagli sang aga, may naistorya ako yung kilala ko dito sa Thailand. Sa ato sa Thailand. Nikuti, kumusta ka mo dira? Ngati, subong niyari, huwag kami gahalin-halin sa balay. Gapa-deliver na lang sila sa mga pagkaon. Muna, nyabi mo, ang katabo dito sa una sa Wuhan, China, atong una, gitbala nga pag-igo sang COVID-19, ang original pa nga variant, nga atong mga report na sa una niya nga atong daw sa dalan gakatumba lang tao nya diri may natabo na sa amon, hindi guro magnubo sa napulo na nga ara lang sa dalan gakatumba lang bangod sang sining COVID-19. So sining ko amon ang sitwasyon dito sa Thailand, considering ini sila nga mga pungsod, hindi we should accept the fact ngayon nga mga pungsod mas kuan sa aton mo, mas abansin sila sa aton kung teknolohiya ang hambalan, kung kwarta ang hambalan, mas abansin sila sa aton mo. O galing, kung tanaw naton, nga subong nagakatabo dira sa may ini nga mga pungsod dira sa Thailand, Malaysia, Indonesia, India, Japan, even Japan. Pwerte ang pagsaka sang kaso sang Delta variant, pwerte ka makalalaton. Amo na mga ka-aksyon nga
ang istorya ko man sa isa ka doktor nga siling niya, mas mahapos ang Pilipinas i-manage mo. Ikumpara mo sa ibang nga pungsod. Kay kitaya, sa ang ibang nga pungsod, kuan bala bilog. Bilog bala ang ibang nga pungsod. Kita diya, nagakonsist kita sang isla. So, ang pinakasikreto, siling sa akong amigo nga doktor, is border control. Border control. Hindi pagpasugtan ang mga tao halin sa sining mga lugar nga may mga mataas nga kaso sa COVID-19 nga makasulod diri sa aton. Like for instance, diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental, ipasira mo lang ni ang pasira mo lang ang Bredco Airport, while sa flight sa aeroplano, Escalante dira halin sa Cebu o bisan sa San Carlos, sabi nga nagadungka dira ang mga barko halin sa Cebu, pasira mo lang. Why na sa may magsulod diri sa aton from places nga naigo sang Delta variant? Ang aton importante sa mga imuon is paano naton ma-prevent ang Delta variant nga magsulod diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. As of now, although nga pigaw-pigaw ang aton sini nga genome sequencing nga ginatawag, kung amo ni siya ang proseso, amo ni siyang pamaagi nga ma-detect naton, kay may baluan naton kung ano nga klase sang variant ang nagaigo sa aton, way mo kita ginapadala pa naton ni sa Manila. Pero the fact is, until now, wala pa sang na-report nga may Delta variant diri sa siyudad sa Bacolod. Although may ara nga mga variant nga gina-report nganing Alpha kag Beta nga nakasulod, pero ang Delta variant, which is very, very contagious, wala pa makasulod diri sa aton. Okay. Inaya nga mga sitwasyon, I think nakita na sa aton nga mga opisyal, no? Nga nag-in charge abi sa aton sini nga mga tika nga ginahimo kung paano mapunggan ang pagsulod diri sa Delta variant, no? Ang isa sa istorya naton liwat, mabalik ako diri sa oxygen, no? Try tabi ang ginapatawagan ko ang oxygen diri sa probinsya sang Negros Occidental and Bacolod for that matter. Maabot ayhan ang tion nga base kung kulangon kita sang oxygen kung may ang World Health Organization may ara rekomendasyon sa Pilipinas nga dapat preparado kita sa oxygen because amo ni ang kinanglanon sang mga maigo sang sining Delta variant o kung sang anuman nga variant sang COVID-19, importante ang oxygen. May nagakaigo kita nga supply, may ara kita nga preparasyon para sini. Amo na nga si Provincial Administrator Refrando Diaz II nagpahayag nga preparado kuno ang probinsya, no? If ever nga kinanglanon gid man ang madamo nga supply sang oxygen, no? Siling ni Diaz nga ang probinsya may ara kita dira nga planta, may ara kita nga planta dira sa may Silay, which could provide sa kinanglanon nga oxygen sa aton sini nga probinsya kon mag-abot ang tiyempo ang kinanglanon. Siling ni Diaz, bastante ang supply sang medical oxygen sa mga district hospital sang Negros Occidental, na sa piyak sang ginakabalakan nga pagsaka sang posible nga pagsaka sang demand sini sa aton diri sa probinsya, no? Kaya dito sa Cebu nagsaka na yung demand mo. Sa Cebu, hindi I think ang oxygen ang problema. Ang problema dito ang oxygen tank. Kaya muna ang ginatago, gina-hoard dito sang mga bintahuso nga mga negosyante, no? So siling ni Diaz may kaugalingon nga medical oxygen plant ang probinsya sa tupad ini sang Teresita Halandoni Provincial Hospital, no? So matian lang nato, no? We have with us on the line ang aton sining Provincial Administrator, si Attorney Refrando Diaz II. Istoryahan tabla ini ang parte sa supply sang oxygen diri sa probinsya. On the line, standby sa kay Attorney Refrando Diaz II. Online sa firing line. Attorney, mayang gabi, kag-welcome diri sa Action Firing Line. Action boy, mayong gabi. Kasi mo nga mga tagpalamati. Yes, so Attorney, daw lipay man ko sa balita abla kay na sa isa nimo kapalayag nga ang probinsya naton is kun oxygen ang kinanglan naton, bastante kita, wala problema. That's correct. Kay nga aton nga mga hospital kita subong naga-provide, no? Aton niya nga daw preparasyon na
sa mga crisis na nakatabo sa ibang nga mga lugar. We are learning from them. So upgrade ta kagin pa-operationalize ta gid mayo ang aton nga oxygen plant sa Silay. Dugay ni siya nagtulog tungod sa pandemic last year. Ang aton nga mga naga-maintenance na alin pa sa Mindanao wala gid katabok. Okay. So later on gin-islan ko ang head, ginbutang ko sa operations ang engineering office. Nag-appoint kami sa designated nga mechanical engineer gid nga kabalo paano mag-operate ang planta. So about 2 months ago nagbalik sa operation and ang aton nga manpower gin dugangan ta pagid. Another mechanical engineer was hired, approved by Governor Bong Lacson para ang aton shifts no duwa na gid ya. Okay. 16 hours lang atong production instead of 8 hours lang. Okay. So that's ang iya effect sina nga aton nga total production mangin 18 tanks per day ang aton nga ma-fill up. So every day nagakuan kita 1,540. Okay. Sa inyong kuan nga record, attorney, sa mga district hospital naton, mga pila ang usual on the average pila ang ginagamit naton nga katangke sang oxygen? Well, ang dako gid ya sang demand amo ning tatlo ta ka major hospitals, no? Which is Teresita Landoni, 110 tanks per week ang iya kinahanglanon. Ang Cadiz District Hospital, which is a COVID center, 100 tanks per week man. Okay. Valladolid, 80 tanks per week. Okay. So total nila nga tatlo is 300 tanks per week or 1,200 tanks per month. Pero Ang iba niya hospital, tag-jutay-jutay na ng ilang ang pasyente. Iban wala man ga-require oxygen. Pero ining tatlo, diri gid ang aton bulk sa aton demand. So meaning ang demand naton sining tatlo ka hospital naton kag ang production naton ikumparar naton mas mataas ang production naton compared sa demand. Napautas ang 340 tanks per month. Okay. Dito sa Cebu, attorney, ang problema dito actually hindi man oxygen kundi ang oxygen tank. Ang oxygen tank ang gina-hoard sang mga bintahuso man tong mga negosyante, no? Kita diri sa mga Negros kung ga-produce kita damo nga oxygen, how about ang aton nga tanks? Kita lang isang storage vessel mo ang oxygen. May ara tayo sufficient na mga tangke. Kaya nagbakal man kita additional tanks last year pa. Okay. So na-reinforce ang aton nga stocks. And wala man ta problema in terms of rotation bala. So gina-rotate man namo once maubos ang basiyo kuaon naman na kag ibalik naman sa oxygen plant kag i-refill naman. Okay. So per week at least 300 ang pagwaon mo nga tangke. Kuaon mo naman na siya, islan mo naman and then so mo na ang rotation ta. Ang tangke ta sufficiente, wala sang problema. Okay. Glad to hear on that, attorney, no? Subong sini ang demand naton amuna because as of now, why pa kita sang na-detect diri nga Delta variant sa probinsya, attorney, no? Well, we don't know yet, but ang tanan ta nga mga samples nga may naga-fall sa category nga ginahambal sa DOH, ginatipon, ginapadala sa Philippine Genome Center kung silang nag-detect sang strain kung nano na mga variant. Okay. So, as of now, wala kita may nabaton information from the Philippine Genome Center kung may-ari na di Delta nga variant sa Negros Occidental. Okay. May ang report bala sang kaginaman o kahapon pa nagawa nga may ara nga duha ka variant of concern, no? Nga ginahambal ining beta kag alpha variant. Beta I think sa Cadiz, isa sa La Carlota ang alpha variant. Ang beta ginasiling very contagious man, makalalaton man nga variant. Anong disang diferensya sa beta sa mga sa original nga variant? Manabi ko mong original nga variant amo ning alpha kag beta? I am not really informed, no? Sa mga distinguish nga pag-distinguish ang kada variant, no?
Pero amo na ang approach naton should still be the same, no? COVID ba na sa Japon? Ang aton protocol pareho mangyapon. Okay. Ang aton nga treatment pareho mangyapon. We still have to be very careful, no? Regardless kung ano man siya nga variant. Hindi lang gid kita gyapon magkampante. Kung magambal ka, wala pa ding Delta variant, mapagusto naman ta, mapabaya naman ta. That's not the right approach, no? COVID is still here, regardless kung ano na nga variant. We have to have the same protocol and we have to be ready for the same treatment para sa nga mga variants kung mag-abot din man diri. Amo gani na nga importante gid ini aton vaccination program bala kay ti amo ni isa man sa aton pang-away mo sa COVID bala ini nga aton nga ginapatigan nga vaccination, although nga ti nubo pa lang kita nga porsyento because hindi man damo gidama gid kadamo sa nagaabot sa aton diri nga bakuna, but yet we are trying our best nga pag-abot sa bakuna gina roll out naman dayon, no? Kay importante man ni kayo, no? How about attorney ang kwan ang masiling kita nga ti oxygen o ita problema sa supply ang aton nga hospital facilities, if ever nga may mga pagsaka, ara pa kita way pa ta problema sa hospital utilization naton. Aduwa ng tanawon no? Una, ang aton nga positivity rate nga panaog. Okay, yes, so Alin sa April, no, ang aton nga bilog nga bulan 4,063 ang positive cases ta. Paglambot ta sa Mayo nag 3,002 na lang. Okay? So nag-decrease by 800 positive cases more or less. Paglambot sa June, ang 3,002 nag-29 na lang. So nagbuhin kita mga 3,000 300 nga positive cases. So buong July, ang 2009 74 naglambot na lang ta subong sa July nga 1,007. Nagawa ganubo kita. Ganubo kita. Ganubo gid ang aton nga cases. And in fact subong adlaw zero ang aton nga positive cases dito sa Teresita Landoni. Out of 400 samples na gid zero negative tanan. Diri sa Valladolid ang aton nga positive case aw duha ka bilog, no? So diri mo makita nga ang aton nga vaccination program is kicking in. Kadto maayong epekto naton sa pag depensa naton kontra sa COVID. Amo gani na. Ang aton naman ospital, makita mo nag-duty ang aton nga pasyente. So subong ang aton nga mga hospital sobra 50% ang bakante. Even sa aton nga Cadiz District Hospital, dako man sa bakante ta, sobra 30 plus ang aton bakante, and then sa Valladolid about 15 beds ang aton nga occupied but 20 ang aton bakante. So okay pa kita, we're in a good position to defend against whatever variant. Pag makita mo nga aton nga mga doctors and other healthcare workers, though confident sila, pina-arm naman sila with their personal respirators na para do aras na sa do space suit tao. The astronaut na ginawa nila purified na hangin. Oo. Bakal kita additional pagigani nga 50 para pang-distribute naman sa aton nga mga doctors and nurses. Attorney, gusto ko lang emphasize bala nga ang pagnubo naton sang kaso sang COVID na cases naton is because sang aton nga pagpangbakuna man, resulta ina sang pagpangmakuna naton amo na nga naganubo ang aton nga kaso. Ga-agree ko kaga-agree man ang aton nga mga health officers di sa probinsya nga may positive maayo nga epekto ang aton pagbakuna. And kung mayara magid ka positive, tama gid ka mild sang ilang nga simptomas na hindi sila kinahanglan ng hospital. Correct, oo. Amo na from time to time na kwanta gid bala sige lang kay talakayon ko man ni gani ining parte bala sa di benepisyo sang pagbakuna kay kada mayara pagid man nga kuan mayara pagid man nga daw ka negative la mga anti-vaxxers na tawag nila daw ka negative pa pero nakita nato ang resulta sang bakuna nga naganubo ang aton kaso kag suno sa imo kung may ara man matapikan nga na bakunahan na ang epekto sa iya mild kayo, no, nga hindi na kinahanglan pa pa-ospital, no. Maalala lang ko attorney, kumusta si Juan, si board member Romel Divulgado, dinto siya na infect man na may ara kita sina nga data.
Wala gid idea kung ang infection di naghalin. But we talk, no? Nagistoryanay kami na duwa. Pag si Tia Tigog, wala siya ginaubo or anything. Pero why lang siya pagsimot, wala man siya pagsabor. Amula ng rason nga daw nagduda siya nga daw may ara siya COVID. So nagpa-swab siya. So okay gid ang iya sitwasyon. Ang iya nga wife nga latnan man, okay man ang sitwasyon. Wala kinahanglan siyang hospitalization. Kag we are glad nga si Governor Lacson nga naka-close contact sa kay board member nag-negative. Kag duwa gid ganing iyang exposure ni Gov sa PIO daw may ara man sa exposure nga may ato man tong nag-positive man nga si in spite of that si Gov Lacson we are glad nga nag-negative siya sa iyang RT-PCR test, no? Mailang si Gov do kabakon man kay Gov, no? Do kapilanan nga swab test nagyan ni Gov daw pero may sa negative, no? Daw sobra na siguro 7 kabilog swab test, no? But you can imagine si Gobia nag-double mask na siya kung magwa siya. Oo, so grabe iyang pag-protection man siyang lawas siya, especially kung mag-expose siya sa public na hindi mapaktan bla ang iyang mga upod kung may positive or wala. No? Sige, okay. Attorney, salamat gid for your time. Thank you very much. Action boy, thank you. Bye-bye. Sige. Attorney Refrando Diaz, the second magayo action ang atong sining provincial administrator. So ara rest assured mga negrense kung mag-abot ang tsimpo nga mag-demand sang oxygen gid man, preparado ang probinsya, no? Sa pagplastar ni attorney, ginimuan na nga dahan nila sa pamaagi even before, no? Even before nga nagluntad ining problema sa oxygen dito sa Cebu. Ginplastara na inangadaan, daw na anticipate na sang probinsya, kag naghimo na sang tikang para nga makapreparar in kaso mag-abot ina nga sitwasyon. As far as hospital facilities is concerned, tungod sang pagnubo sang kaso sang COVID-19, diri sa probinsya, nagdamo naman ang available naton nga facilities, so hospital facilities for that matter, nagdamo tungod nga hindi na tama kadamo sang pasyente nga ginapa-ospital, no? Kay tungod nga naganubo aton kaso bangod sining vaccination program ang rollout sang vaccine nga ginapatigaan sa aton nga probinsya. Dako ang nabulig. No? Dako ang nabulig sa sining pagbabakuna. Amon ang sa aton dablang nga mga mga negative sa bakuna, nga hasta subong nagapati pagyapon sa mga fake news. Ang balanta ni karon kay man may order mo, may paandam si General Guillermo Eleazar, ang aton nga PNP chief. Sa sining mga nagaplano nga magprotesta, may nagaplano iya magprotesta mo against sa bakuna. May nagaplano magprotesta, hindi nagpaandam si General Eleazar, hambalan ta na karon. Kay ang aton di hambalan, kuha na mo, right na sang kada individual mo, diretso sang kada individual. Kung may diretso ang nagaprotesta, may diretso man ang gusto magpabakuna. Hambalan ta na karon, ano? Kay interesante man, because there is that warning from the General himself, General Eleazar, sa mga nagaplano nga maghimo sang protesta, magpatigayon sang protesta. May ara gali, mga kaksyon may ara gali, no? So gusto ko luwat emphasize, no, ang ginambala natin mo ni Attorney Diaz, ang bakuna is a big factor sang pagnubo sang kaso sang COVID-19 diri sa probinsya. Sa ginplastar nga datos ni Attorney Diaz, nakita ang pagnubo alin sang bulan sang Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, sang Hulyo abe. May dako nga pagnubo sa kaso sang COVID cases diri sa probinsya. That is because of the vaccine rollout sang aton sining nga probinsya, siling ni Attorney Diaz. Pero nasiling na naton, preparado kita sa oxygen, preparado kita sa hospital facilities, but hindi kita magkampante gyapon mga kaaksyon. Ang protocol, suliton ko lang hambal ni Attorney Diaz, let us still observe the minimum health protocol nga ginapanugyan sa aton. Wearing of face mask, wearing of face shield, ang social distancing,
ang paano ang hugas permis ang aton nga kamot, no? Importante ina kaayo, okay? So, with that mga kaaksyon, makaguluginawa bla kita. Hindi na pagulaton pa nga mag-abot ang tsimpo nga mag-abot ang problema sa aton pareho sa Cebu, no? Ang Aklan Subong ka problema man. Ang Aklan Subong bisan ilang mga patyo kaginutok na. Ha? Amo na ang realidad. Bisan ila abak mo isa kadlaw probinsya sa Aklan sa una sa magkaso. Ang Aklan sa una mag-report gani sa mga kaso sa Region 6. Ang Aklan niya rin sa permisa uli ginalawag mga tag pulo, 5. Mula na sila ya. Would you believe mga aksyon nga kahapon nga adlaw 595 I think. Sa isa lang kadlaw ang kaso sa Aklan. 595. Ang kaso sa COVID-19 sa Aklan, the highest recorded in that province. Kag amo nang pinakamataas gapon sa Western Visayas. Kita sa Bacolod, Kita sa Bacolod, way takalambot sa amo na ka numero. I think ang probinsya way kalambot sa amo na ka numero in a single day. Ang Aklan Subong, ila hospital problema. Ti ano ginabi ka dako abi sa mga ospital da sa probinsya sa Aklan. Ang crematorium, kundi ang COVID cases gina automatic niya i-cremate ka dayon kung mapatay ka nga COVID ang kaso. Dito yan crematorium mo nagabaton. Gutok na sila kayo. Gutok na kayo. Ang crematorium, why na nagabaton sang mga patay nga COVID cases? Kay hindi na nila masarangan. So, gusto ta pa maglambot sa amo na nga sitwasyon. So, at this point in time, nga ari kita iya sa siling naton bala nga kita diri sa probinsya, kay syudad sa Bacolod, at least nakita naton ang pagnubo sang kaso. Even Bacolod, nakita naton pag-start ni sang roll-out sang bakuna, nakita naton ang mga pagnubo sang kaso diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Let us continue with that trend, mga ka-aksyon. Padayuno naton ina. Ano ang rason? Bakuna. Kadua, ang pag-observe yapon sa aton sining safety protocols. Sa nasiling na naton. Balo ka diri sa ang hambal sa amigo ko. Ang manami sa Pilipinas, kita lang ni katanaw nga mga tigawulong Pinoy mo. Pero ang manami sa Pilipinas is nagasunod taya kung ano ang ginapanugyan sa aton sang health authorities. Generally speaking, may ara man yung tigaulo. Pero pilala na sila ya. May ara, pero ang kalabanan nga Pinoy, nagasunod kita ya. Hindi kita ya pariyo sa ibang nga pungso nga tama. Bala ka ang demokrasya, sobra na blang demokrasya. Daw ginabusahan ng demokrasya. Bakunahan mo ya, marali sila. Pasuksukon mo ya sang face mask, marali sila ya. Kita yung wala. Pag siling suksok face mask, suksok na face mask. Bisan iban sulit-sulit lang. Pag kasuksok face mask. Kasuksok ya face mask. Face shield. Kita lang nga pungsod sa bilog nga kalibutan, I think. Nagasuksok sang face shield. Amo na yan kamatinumanon ang mga Pilipino. Amo na nga ikumparar kita sa iban nga mga kaingod naton nga mapungsod diri sa Asia. Mas maayo ya ang aton sining ang aton sining record kung COVID cases ang ambalan. Ikumparar kita sa India, sa Thailand, sa Malaysia, sa Indonesia. Mas maayo yung aton diri nga record Mas manubo yung aton nga record. Mas maayo pagintani kung ang gapalakat dira sa aton nga ang gapalakat sa aton dira nga away bla aton nga ang gapalakat ani mga kuan gid mga insakto nga tao ang mga health person, mga medical practitioners gid bla nga mga expert on these matters. Mas nami pagid mo kay guro mas maayo pagid ang resulta. Pero even with the situation subong, at least ikumparar kita sa ibang nga pungsod, mas mayo kita di ba? Kaya ang Pinoy matinumanon, ang Pinoy nagasunod kung ano ang ginapanugyan sang aton sini nga mga health authorities. Action Firing Line. Mabalik kita sa aton diri nga pagpangalagad pagkatapos lang sa importante naton nga mga pahibalo.
Sige, sa aton dira nga naga-monitor ano sa Facebook maayong gabi dira sa inyo kay Manjo Arnejo, Alex Montesa, Alex Fuentes of course, Erwin Dicatoria Gonzales, good evening man. Kay Rimar Halyasgo sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castellana. Tamyaw din niya pamilya Halyasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, kag Tapayan family. Ana Sinoro, maayong gabi dira sa may La Carlota City. Sa kay Benji Galvez, watching live sa Sitio Alulong, Barangay Buena Vista, Himamaylan. Mary Joy Camero, maayong gabi man sa imo. Kay amigo ko Maui Akol Kanyada. No? Sa kay Rene Paguntalan, sang Barangay West Candoni. Maayong gabi dira sa taga Candoni kag sa amigo ko dira kay Engineer Ray Ruiz, ang municipal engineer sang Banwa sang Candoni. Maayong gabi man. Yvonne Buishel, yes, salamat gid, no? Richard Bangalisan, sang Katabla Baybay Zone 3. Kay Bia Jonathan, thank you gid, no? Aba nagkadto sa ginas balay ko kami nakita na daw na lang alang pa ko magwa Anyway, salamat gid sa imo nga pagdulong dito sang Binangkang. Dennis Richard Timor Roma, maayong gabi man. Kay Maria Luing Melos, good evening sa imo Luing. Kay Melchor dira, maayong gabi man. Sa Komprehente dira sa Kaliling, kay Helen Nerves, kay Chay Minyan dira, maayong gabi sa inyo. Bernadette Lacson, sige, good evening sa imo, no? Sa kay shout out no kay Mayor Bing. Grace Abuesa, Erwin Trestiza, no, from Kabankalan. Si Ma'am Van Mayo, maayong gabi dira sa imo, Ma'am Van, kay Doc Matt Mayo. Maayong gabi man, my buddy in Rochester, Minnesota. Christine Menyes Villalobos, sa kay Suset Alunan. Sa pamilya Garcia sa Baliwagan, San Enrique, kay Father Imber, ginatamyaw man. Everlyn Miranda, sa kay sa Dubai. Sa Dubai gali si Everlyn, no? Good evening dira sa imo. Rochelle Fulgencio Susana, greet lang family Susana sa Barangay Malingin, Bago City. Taga Malingin gali ka mo Rochelle, Kay Melile Oligo, kay Robert Aguyo, watching from Antipolo, Rizal. Maayong gabi dira. Kay Ray Baryoga, ga panyapon samtang ga monitor. Pwede man naga-monitor samtang ga panyapon, no? Sige si Stella Villaluna. Stel, maayong gabi da. Merlin Hamon Flores sa Hinigaran. Happy listening lang. Ilalaine Teves. Sakay sana galaging nga balatian. Okay. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good evening man. Juvie Monares, Alex Montesa. Si Suon ko Muriel Lobaton drama ang gabi. Bawga programa patagani programa. Remia Garcia, good evening. Tani so, anong problema? Sige. Pang i-text lang sa akon, i-text. I-text lang i-text lang. Nag-text ko na. Sige. Okay. Sige, okay. Gapatamyaw mo lang. Anyway, Merly Gonzaga, Remia Garcia, pwerte ang lumbayag nyo kay nasa Highland cafe dito. Pwerte kita ko. Mayo. Susan Jaime Allen, maayong gabi dira sa Houston, Texas, classmate. Jean Borom, maayong gabi man sa imo. Petronilo Miravalles, classmate, puro ko classmate, ba? Maayong gabi sa inyo. Lilia Taton, Embong Jocampo, Jocelyn, sakay Sharon, maayong gabi dira, Sharon Hinovea, good evening man. Eddie Laus, kakinanay niya Isabel. Homa Lumena, Victor Tugaf, dapat hindi na magulaton nga matabo di sa Negros. Dapat dapat kita maghatag protocol on safe. Yes. Romar Tamayo from Candagit, Hacienda Candagit, on duty guard na
Mr. Omar Tamayo, may gabi. Edmund Ginabo from Laguna. Jerry Limaco. Titing Angel, dyan ay ka si Jerry, kinatami, yung wife niya si Jerilyn Limaco. Andy Saladares, Rodora Syoko, ginagreet lang si Inday Sean Pontes sa Hong Kong. Good evening man sa imo liwat Susan, Jaime, Alan, no? Sakay, sige, okay. So balikay kita mga kaaksyon, ha? Balikay kita sa atos nga pagpangalagad. Kuan lang ko anay, unwind. Sige, standby! Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya niya Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay kay Cab, kay Mami Brenda Lubaton, dira sa Fiesta Homes. Sa mga amigo tada nga guard, no? Good evening sa inyo dira sa Fiesta Homes, no? Kag kay Olive kag Asyong Jose, maayong gabi man. Sige. Kag dira man sa kay sa Hacienda Kanyaman, si security guard Reynald Alvarez. Kag ang gwapon dira nga si Lawrence Mendoza. More power sa inyo dira. More power gid sa ako. No? Alin kay Jari Kasilaw, ang kuning pakaisa, no? Maayong gabi dira sa inyo, no? Kag may lang pagpamati, no? Dra gyapon sa aton nga naga-monitor sa Facebook bala ang iban dira. Kay amigo ko Juan Lastiere. Good evening man dira sa imo, no? Sa Jan Lastiere. Mayang gabi kag may lang dira nga pagpamati. Martin Aliling. Sige kay Jerry Limaco kag Arman Regalado sa Montana Isabela. Patamyaw lang Herali kag Regalado family, no? Kay Katie Vir. Mayang gabi man. Rodora Sioko, Martin Aliling kag kay Taguligan Ray Canilas sa Valenzuela City. Pud sa asawa. Birthday niya sa August 30. Dugay pa. Dugay pa to. Andy Saludares, may gabi man. Kay Jacob Pabalate. Tamyaw niya lang si John Estrada alias Ubod. Nga nagainom alingatong. Anong alingatong? May gabi dira sa inyo, no? Sige, may malang pagpamati, no? Kag stay tuned lang, no? Kay na, ang Bacolod Emergency Operation Center may panugyan sa aton nga mga kaaksyon nga hindi gali pag i-mix gid ang bakuna but slingon abi nagpabakuna ka first dose abi Sinovac, second dose mo hindi Pfizer o hindi AstraZeneca, hindi pag i-mix club la, no? Amo na sa ang panugyan sa aton nga Emergency Operation Center, no? Ara si Kwan, si Madam, o sige. Upon natin subong ang Executive Director kag City Administrator naton, M.Ang. Istoryahan tabla ining parte sa mixing sang brand sang bakuna nga hindi gid pwede, ha. So mamayang gabi kag welcome diri sa Action Firing Line. Good evening, Action Boy, mayong gabi man sa tanan niyo tagpalamati. Oo, inang ininyo nga sa kwan bala panugyan nga dapat hindi pag i-mix ang brand sang bakuna. Ano ba may mga kaso na kamo nga na kwan na ibaluan nga may ara nga nagbabakuna lain-lain nga brand? Actually, Action Boy, damo sang naga-request. Pagkabalo nila nga may mga nag-alabot kita nga especially the mga US brand, ang mga, Western brand. Pag-alabot sini, sa bago nga mga bakuna, damo naga-request nga ang ikon pwede kuno kung mahimo ang ila second dose, let's say Pfizer lang, no? Nagpa first dose sila Sinovac or AstraZeneca, gusto nila ang second dose Pfizer. But however, wala ka na gina-recommend as of now. In fact, may advisory man sina ang aton Department of Health nga ang pag-mix ang brand kinanglan kumpletohon mo gid ang imong full dose. Ang full dose dito kung AstraZeneca ka, Sinovac man da or Pfizer or even Moderna,
2-dose regimen na siya, bali duwagin na ka-doses para makumpleto mo, except sa Johnson & Johnson, nga single dose lang siya. Ini mga iba nga mga bakuna, tagduwagin na iya ka-dose. Nga may interval nga from 1 month to 3 months. So, kiningan kumpletoon mo ang imo nga full dose of the same vaccine. Okay. Wala pa ni napamatud-an, Action Boy, nga safe or effective ini ang pag-mix class ang brand. That is why wala ina gina-recommend naton. Kaga why man nagpatugot subong ang Department of Health nga i-mix mo or himuon mo cocktail ang imo nga bakuna. How about sa kwan madam, sa inang ginatawag naton nga booster shot if ever may ara? Pwede na iya. Kung mag-booster ka na sa ulihi, let's say after 1 year or after 6 months, kag let's say nagabaha na ginang bakuna, nabakunahan na ang tanan nga Pilipino, or may ara na available nga pwede baklon kag magbakal kaya sa imo bakuna, kag nakompleto mo na ang imo nga full dose of a certain brand, pwede ka nakailis lain nga brand para sa booster dose. Pwede na iya, oo. Kag in the same manner nga kung ating bakuna, way patay mo balaan kung ano ang kalawigon sa iya sining effectivity mo. That's true. Kung nasta sanon ni isa katuig ni siya, kada tuig ba lang pabakuna kita. Pero if that is the case, let's say magsilingbing ang Sinovac, isa lang katuig ang effectivity ni. After 1 year na iya, pwede ka na yasang lain naman nga brand sang bakuna. Correct. Pwede ka na kapili isang kung ano pa to ang gusto mo naman tilawan ng mga brands ng vaccine. Okay. Ang ining Moderna nga I think ato sang guniang panlusod as requested sa aton nga sa national government nga matagaan mo kita allocation sining Moderna lang nga nag-abot kay mo mga 3 million ka doses nga nag-abot. Kung mag-abot ni siya ma'am ang kuan ini yan ang double doses manigyapon ang Moderna. Yes, 2-dose regimen man na siya gyapon. Pareho na siya sa iban. Ang tanan nga available subong nga vaccine brands nga may emergency use authorization halin sa FDA kag World Health Organization, tanan na sila except Johnson & Johnson's tag 2 doses na tanan. So isa lang gid ang single dose. So may maabot nga Moderna kay sakto ka may may ginbaton ang national government nga 3 million doses. So may nakaalokar din nga jutay sa aton sa Western Visayas. May ara man allocation ang Bacolod and expected maabot diri sa aton by next week. Ma'am, mga itong gin-order bala nga AstraZeneca kay amo ning ginahulat sa nga tanan man mo kay para nga ma-accommodate naton ang halos bilog nga Bacolod noon. Natapos ang July daw, sobra lang 18,000 ka doses ang na-deliver sa AstraZeneca. Anong dason yung mga deliveries na Yes, ang sunod nga delivery ini nga bulan kay ang commitment sa aton is every month may ara maabot nga delivery sa aton. So expected kita August, may delivery na naman kita kaya wala man nauntat ang pag-follow up ni Mayor Bing sina sang aton nga gin-order. Balo ka, ako mismo personally daw anxious man ko bala nga mag-abot na ang gina-order nga bakuna kay nakita ko ang resulta sang vaccination program naton nga isa sa mga factor kun nga ang in the past weeks naganubo ang aton nga cases diri sa siyudad sa Bacolod. I think that's because of the vaccine rollout nga ginapatigayon naton diri sa Bacolod. Yes, tuod gina siya Action Boy kag wala labot sina ang report sang aton contact tracing cluster sa Emergency Operations Center si Dr. Rosalie Diocampo. Gina-estudyohan niya ang pattern sang mga vaccinated kag unvaccinated naton nga mga kauturan sa nagaabot nga mga line list no every day mag-abot ang positive line list. So ginanotahan ginatanan ni Doc Rosalie ang tanan nga mga naga-positive kung bala na bakunahan na sila, fully vaccinated, partially vaccinated. Sa records ng aton ni Dr. Diocampo, sa data nga available sa aton sa EOC, Action Boy, ang kutob sang mga naga-ka-admit subong 95% siguro unvaccinated sa death moment. So majority gid kalabanan gid kadako gid ang percentage nga ang mga nagaka masakit subong
ang mga wala pa nabakunahan. Mhm. In short, we would like to believe nga isa sa rason nga nagnubo ang aton cases at the same time nagnubo man ang aton nga deaths kay tungod nga ang sektor nga vulnerable kaayo sa COVID infections ini mga katigulangan naton senior citizens and persons with comorbidity amo ning ginuna naton nitagaan naton priority sa vaccination and therefore nagnubo ang risgo nila nga mag-severe symptoms sila bisan ma-infect sila sa COVID, hindi sila mag-severe ang ilang mga symptoms and more importantly, hindi sila mapatay sa COVID. Okay. So nakita ta na ara gid ang pattern sina Action Boy. And Yes, oo. It really proves that vaccines work. Let's say, ang isa ka tawo na way mabakunahan na igo sang COVID na ospital. Usually, ang mga ospital ni mga critical kag mga severe cases na lang man siya, no? Ang gina-ospital. Pag abot sa ospital, mapabakuna ko pwede. Hindi. Hindi. Kung mild symptoms lang Action Boy or asymptomatic bo siningon wala ka may ginabatsyag pero nag-positive ka sa test or may ara ka mga ginabatsyag pero very very mild ang mga symptoms, after 14 days of your isolation, pwede ka na mapabakunahan. Okay. Anytime after the 14th day. After your isolation. After sa isolation, pwede ka na mabakunahan. Okay. But kung nag-severe ka, kag nagbaton ka sa convalescent plasma, paligaron mo gid anay 90 days ang test ka magpabakuna. Amo nang siling naton balang hindi naton pagulaton nga ulihin na bala kag mangita ka bakuna. Ulihin na bala ang tanan kinala pabakuna ka na kay base mga butad simplo pag gusto mo pabakuna, hindi ka na pwede bakunahan. That's true. Tuod gina kay kadamo pa although kadamo gid subong sa taga-Bacolod kung i-open lang naton for walk-in ang aton ng mga vaccination centers. Action Boy, nakita nyo naman ang epekto last Gani week. man. Kaya dinaguso dahil ng mga tao. But damo patagyapon mga kauturan, even those nga ang ila ginikanan may balatian or may mga chronic illness or may mga edad na yara gid nga wala nagapati sa bakuna or hindi gusto magpabakuna. So amo ni ang mga dapat i-convince pa naton kag amo ni silang dapat kumbinsiyon naton nga magbasa pagid kag magtuon pagid mga anong mga bintaha sang bakuna kag ang bintaha sang kung protektado ka. Kag hindi magubra sang pati sa mga fake news. Amo kita importante. Siling ko mo ning problema. Action Boy, hindi mo man mabasol kay bisan kita gani mamata-mata kabla kay kung kisa ang ilan may ngalan man sa newspaper, may date man, may mga ngalan man sang writer, so mapati ka kung kisa. Until i-google mo, kung i-google mo liwat, tag wala nagagwa or kisa may naga-fact check diya. Kung pin-post na siya sa Facebook, mayo lang kung gina-post siya sa Facebook, may naga-fact check, so may ginabutang na fake news na siya or ano. Pero kung sa biglang tingin kisa kag kung sa lain mo nga site makita pati kita kisa makapati man sa mga fake news nga ginapalakta. Correct. Ang may ara ko gani na balaan niya to the Ma'am Ems mo nga inang maestra. Ang upod nga maestra nagpabakuna. Siya unbeliever siya, no? Abi mo na natabo pagtapos bakuna sa upod nga maestra, ginkantuan niya gindalan niya magnet. Gindalan niya magnet. Kaya na ba lang mga fake news mo lang ako, may mga chips na nag-inject sa aton. Amo pa to yung maestra dala sa magnet niya kay ginkuha niya to sa injection site. Kaya na kali ko do mahamot man to sininga klase sa istorya ni man. Ina maestra damo na you will be surprised Action Boy nga kadamo sang nagapati sina that is fake news isa na sa mga temprano pa na nagwa nga mga fake news pagwa nila sa social media kag kadamo ginasang nagpati sina. Gani man. What do you think is sa subong Action Boy kay nakalabot na mga sa kahapon to
sa tali namon 148,000. Siguro labot na 150,000 subong sobra na gani ang nabakunahan. Di kung tuod na tani nagatinapik na ng tanan ng mga mental di ko maglinakat ang mga tao. Amo na ang punto ko gani nga siling ko, may mga report ni sama siling sila nga ay si kwanto nagbabakuna to naglain pa matiyag, napatay pa gani ang iba no nga masiling sa muna. Ningkuti galing kay ina nga kaso i-comparar naton sa linibo ginatos ka libo na millions even kung nabala naton ang nasyonal abe millions nga tao nga nabakunahan sa ina lang nga isa ka kaso duha ka kaso sa napatay ti may iba nga factor na ang tao kay kapatay gid man niya mo so hindi tayo pagpasibango dahil sa bakuna. That's true. Natabuan na siguro nga vaccinated siya. Pero ang direct cause of death niya hindi ang bakuna kundi lain sa lain ang kausa sa iya nga pagkamatay kay wala pa sang recorded case sang AEFI diri sa Pilipinas nga napatay tungod sa vaccination or tungod sa bakuna, Action Boy, so far. Mandugang pag isadayon istorya, hindi antes yung bakuna, mayong matiyag sa to, lingko damo, bladang matiyag, gulpil nga katumba. Wala pa na bakunahan. Hindi na yagad, hindi nga mga kaso, i-consider man nato, hindi ta doon pag i-right there and then, pamango daton, kaya nagpabakuna siya, muna natabo siya. Although that is expected, Action Boy, may mga iban kay depende sa aton lawas, ano ta mag-react. May ara na nagalingin ulo, may ara na nagituyo, may ara nga nagutom. May mga ako na, nando pareho man bala sa una, magpabakuna, ta hindi bala kabataan ta sang gagmay, may schedule, gina nga vaccination. Kada magpabakuna, ginahiranat, gina yung bata. Correct. So, ga-introduce ka sa ano mo, sa lawas mo. So, may ara yung bakod. Wala iya do sa wala lang, wala may gin batsyag. Pero may ara gid iban nga nagluya, pero pagkaaga wala na dayon. So far sa kadamo amo na gani inambal ko Action Boy kun sa 150,000 nga bakulod non naging bakunahan ta na. Siguro kung may natabo na nga serious nga AEFI, sigurado ara na sa newspaper, ara na sa social media. But so far wala gid. Kag ang akong pagiginambal nibla sa mga ako ga respect ko ni sa mga hindi magpabakuna bla they have the right no they have the rights naman niya nga hindi sila pabakuna inyo na right no pero ang nasiling ko lang kung hindi ka mo yung pabakuna hindi na ka mo magkampanya. Kamo na lang ya hindi na ka mo ayban ka kampanya pagid mo. Hindi na kamo siling ko magkampanya, kamo na lang ya. Ang diretso niya sa ginarespeto tana yang hindi kamo pabakuna. Kung hindi na kamo magkampanya, kag ginagamit nyo pa mga fake pa nga mga informasyon. Muna sila. Ay iban nga kampanya pa using fake informations. Mo nang delikado. Gani. Ara malain ako Ma'am Ems. Sige katabo subong sa Cebu is ginakulang na sila sa hospital facilities. That's why nga ang oxygen sagwa na sa salakyan. Hindi ito fake news, tuod ginasaya, no? Dili sa syudad sa Bacolod, ginapalayo naton nga matabo ina sa aton kag I think we are doing good no sa towards that purpose no towards that goal. Ang akon lang may ara kita may mga kilala ako nga mga doctors, group of doctors ni sila. Nga I think ma-launch ni sila I don't know kung i-launch nila ini nga may ara sila ginatawag lang home management sang COVID cases kay ini preparasyon in kaso nga kulangon ang aton hospital facilities nga sila i-home manage nila ang mga COVID cases. I don't know what's your take on this? Actually, that is something nga hindi bago. Action Boy, ginhimo na sa Metro Manila, sa NCR, sa pag-surge nila, sa nagligad. Ang ginhimo nila, amo na ang home care nga ginatawag, no? Home care, nga ang doktor, amo ang take care do under ka man gyapon sa doktor, pero ara ka lang sa imo balay, dara ka bulngon, dara ka tagaan sang oxygen, dextrose, or ano pa da ang mga kinanglanon mo. That natabo ina sang atublang tiyempo nga ang sa Metro Manila ang mga pasyente ara lang sa guwa sa hospital kag dira man sila gina oxygen amo nang katabo subong sa Cebu City Action Boy actually kag sa Aklan no sa Aklan amo na sa Cagayan de Oro amo man na kag todo pangamuyo ta subong
nga hindi lang natani maglabot din sa aton. So far, kontrolado naton ang cases. Wala kita masyado cases subong, kag medyo manubo aton nga utilization sa hospital, especially ICU. Pero amo na gani, we have to be careful sa paghatag ng information. Kisa nagakampante mga tao. Mambal ka, jutay ng cases, wala man tadiya COVID, wala nagamask, wala na nagakampante na. So, there is a bad side to it kung magsigita announce nga mayo aton sitwasyon di subong kumpara sa aton nga mga neighbor. Kaya basi Pero magkampante. hindi na yung garantiya nga hindi maglala, no? Kaya sa nakita ta na, very dynamic ang pattern isang COVID. Gulpi lang manubo ang cases, gulpi naman ma-spike. So manubo naman siya, mag-plateau siya, kag magnubo. Maski sa Amerika, Action Boy, nga kung sa bagay, kadako na sa vaccinated population nila. Subong nag-surge sila liwat tungod sa Delta variant. So, ang COVID, hindi pa ni madula. Ari pa ni siya gyapon, bisan nabakunahan na kita. Ang importante nga kada isa sa aton mag-andam, kag may disiplina, kag may ara nga, magpatigi kita sa mga guidelines nga ginahatag sa gobyerno kay para ni tanan sa aton nga kaayuhan. Aman nga nambal ko nga ang Pilipinas, ang mga Pinoy actually, gisilin nila may madamo tiga-ulo, pero pila lang na silang tiga-ulo, no? Kaya kung ikumparar naton sa mga neighboring countries naton like Thailand, Malaysia, Indonesia, Japan even. Subong Indonesia, grabe, subong sa Indonesia. Kita diri kay daw ka masinulundon man sa aton mo. Actually, mga Pinoy, masinulundon gasunod sa panugyan nga mga protocol Hindi ba kita lang, amo ganin nambal ko nga, sa bilog, guro nga kakalibutan, kita lang di naga-face shield siguro sa Pilipinas mo. Yes. So masilon doon makita nga Pinoy, that is why nga subong nga sitwasyon Bacolod, let's talk about Bacolod and Negros Occidental nga naganubo ng kaso tungod din na sa aton nga mga protocol ginapatuman kasi nita nga stricto tama mga stricto ni sa aton gobyerno man but gaugta sila Action Boy magbal sila nga ay ano maning gobyerno pagwa na naman sang executive order RT-PCR naman nga halin lang gid sa panay mahalin lang gid sa panay kinanglan pa mga RT-PCR pero dumdumo nila tanong nila Aklan ang sitwasyon sa Iloilo City. Natawo nila kag lapit lang na i-Action Boy mo dali lang gid nga kayo. Isa lang na iya ka magsala nga makatabok diri sa aton nga carrier sang Delta variant. Dawa tusi na dayon Action Boy mo. So amo nang ginaandaman gid naton subong kag part of our prevention amo nang pag-tighten sa aton mga borders. Kag isa na sa pamaagi nga mapunggan naton nga hindi kita magka-surge hindi kita kuntani na masudlan sa kung ano-ano pa nga mga variant kag hindi kita mamroblema. Kaya problema naton diri sa Bacolod, of course, dako aton population, laban-laban gidya dasig ang transmission diri. Sa subong ang preparasyon naton, ginaprepara naton aton mga isolation facilities, ang aton mga hospitals, naga-schedule si Mayor nga mag-meet liwat sa aton mga hospitals para istoryahan naman ang mga preparation in case of another surge. Correct, oo. Ang bintahan naton diri sa Negros is isa kita ka island Hapos sa aton ang pag-control sa aton nga border, ang pag-close sa aton nga border. Hapos even ang aton nga closure sa border sa Oriental, hapos ang pag-close naton. Kag bintahan naton diri isla kita mo. Muna nga hapos sa aton ya ang close ang atong border. Unlike dito sa Panay, nga pilas la ka probinsya dito. Pilas la ka probinsya dito nga waya sang tubig yang kanang separate sa ilaya. So dako ang tsansa iya nga ang paglaton dito ya mas madasig ang paglaton. Daw ka kululbaan nga Aklan kaya makbo 595 in a day ha. Do first time ko nakabati ang Aklan nga amo sina, no? First time. 595 wala ta na gani kalabot. Why mo sa gani sa ever since ang Bacolod nga mo ni kadamo sang tawo way kalambot sang amo sina nga numero even I think Negros Occidental for that matter do way kalambot in a day nga may 595 nga kaso ya sang cases. Kung tanawon mo Action Boy di na yan nagalin. Remember ang Aklan may Boracay. Ara ng Boracay kag halos damo-damo naman tao, damo-damo na turista kay nag-amat-amat na kita open ayan for
for tourism travel. Kung madumduman mo, right after sang surge to sa Metro Manila, nagkampanya na dahil ng Department of Tourism sang pag-reopening, gradual reopening ko no sang tourism travel. So damo na nagbakasyon sa Boracay, damo nagkanto. For sure, why na inaghalin dira mismo sa probinsya sang Aklan, kundi gindala na dira alin man sa Gwa. So kag mas dali sila makakuha kay tungod gani sa kadamuon sang tawo nga nagagwa sulod dira sa probinsya sang Aklan. Amo gani na kasi ko kita di sa Bacolod, actually ang Bacolod isa man sa pinaka-stricto mo, kita diya may ara kita nga liquor ban, may curfew kita pa diya may ordinansa kita sang wearing sang face shield. Medyo stricto ang Bacolod, but inatanan at least nakita naton bala nga ang resulta sini nga wala kita matamaan. Wala kita matamaan. Tagsubong naganubo na kita. Ambot pila nga aton nga kaso as of today real time Ma'am Ems? 25 kita kaina, 25. boy. 25. So, shadow na lang dito sa gamay. Kapon to 39 kita. Subong nag-25 kita. Nagagamay na kita, no? Amo na ka na sila. Padayunon talang bla. Padayon lang kita, bla. Kung sa kon pa, sakripisyo, isa kag isa. Let's cooperate with each other para nga mabuligay kita. Actually, hindi tayo na mahimo kung hindi tayo magbinuligay. Yes. Binuligay ang lanaton dire. Wala gid may mahimo, hindi na mas mahimo sa gobyerno alone. Hindi man na mahimo sa mga hospital alone. Kinanglan tanan gid kita, kada isa sa aton may role gid kag kung gusto mo proteksyonan lawas mo, gusto mo salbaron ang lawas mo kag pamilya mo, kinanglan you have to do your share. Hindi ta gid pag-isalig sa iban lang. Sige. With that Ma'am M, salamat gid. Thank you very much for your time. You're welcome, Action Boy, anytime. Sige. Stay safe kita, stay safe and healthy. God bless. Yes, God bless Ma'am M sa M ang atong Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center kag City Administrator, no? Salamat gid, no? Kag amo na i-emphasize ko lang liwat, no? Whether we like it or not, the facts will show, the records will show nga nagaamat-amat naging man kita nubo, no? Kahapon 39, subong 25 ang kaso naton from halin sa tag-subrasyon sa una, galabot kita sobra 200, at least amat-amat panubo, no? Amo ni ang resulta sang vaccination. I would like to emphasize again resulta ni sa sang vaccination. Sa mga anti-vaxxers panawag, sino mo kita kung nga term, anti-vaxxers, nga hindi wala nagapati sang bakuna. Sulitong ko lang, ginarespeto tanaya ang inyo nga pagpati, no? Ginarespeto tanaya ang inyo nga choice. Inyo na choice mo, inyo na right. Nga way kamo ya nagapati sang bakuna. Pero respetuhon taman ang diretso sang iban nga magpabakuna. Kay di may diretso man sila magpabakuna mo. Kung sila ining gusto mapabakuna gusto nga maproteksyonan kaugalingon nila, gusto maproteksyonan ang ilang pamilya, gusto maproteksyonan ang ilang komunidad, then we have to respect that. Respeto lang bala, no? Ano ang ginabot ko silingon? Kung against ka sa bakuna, ikaw lang ya. Hindi ka na magkampanya. Ang malain pa, gakampanya ka against sa bakuna using sang mga fake nga information, no? Ang mga peke nga mga impormasyon amo pang ginagamit nimo. So, imo na lang na sa kaugalingon mo lang na hindi ka magpabakuna. Pero respetuhon taman ang gusto iya magpabakuna. Okay? Right man na nila mo. Ang palang tanakaroon kay may ara nga plano gali nga may mga action protesta pa sila may mga himuon pa kamuna para nga hindi magpabakuna. Okay. Ang balanta na karon kay may pahayag sina si Kuan mo General Eliasar. Party sina kay may paandam na siya dira, no? Sige, may nga biliwat tamyaw ko na ginakab kag Brenda Lobaton na dira sa Fiesta Homes may gabi, no? Si Virgie Olpinda sa Silin Homes, stay safe dira. Maria Christine Lisa Posadas, live sa Barangay Kansalungon, Isabela. Tamyaw niya Posadas family. Kagay to Raji, Lolo Mindot, Lola Muring, nga pamati sa Action Radio, no? Mercedes Chang, mayang gabi man, sa Bagak Bataan,
Sakay Miss Jinky de Alagdon, good evening dira sa imo. Kay napatamiyan lang si Beboy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, kag Michael John Season. Kag sa tanan nga miyembro sang EFC family, no? Ben Buds, oy primo, maayong gabi dira sa imo. Maayong gabi. Okay, sige. Sakay Andrea Amanda Jaime, good evening kuno, good evening kay Councilor M. Legaspi-ang. Rhea Salbuda Ladjo, kag kay Rumi Agsam, Lilia Taton, si Lilia Taton. Tuod ako no kay sa nagagapon sila kuno nagpapaksin, imutangan kutsara, iabot ko. Imutangan kutsara para ano naman. Kay may mga chips kuno na mo. Mga fake news mula. Rosalina Espadero, kay Joseph Pedro de la Cruz. Sige, kay Melchorita Ferrer, kay Natamyaw Tamandra, kay Jerry Limaco. Sige, kay Tom Sesperar, mayang gabi man sa Silin Home. Sige, kay Migo Kofil Alonsagay, dira sa may Tokyo, Japan, kay Ma'am Eleanor Fukuda, mayang gabi dira sa inyo. Stand by, magabalik kita, pagkatapos lamang sang dugang natin diri nga mga pahibalo. Ang panyawan ang nahibaloan bilang isa ka makabuhay, isa ini ka herbal nga Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon patayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadampingan patayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon
sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Samsan at mga kahintangan. Responsable at ang balita pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, for 97 years nga ginapatigayon ang Olympics. Na sining Olympics amo ni gurong pinakadamo nga medalya nga mapauli sa Pilipinas kag lakip na dira ang gold medal ni Heidelin Diaz, the very first time after 97 years since the start of the Olympics nga manaka gold medal ang Pilipinas. Ang manami pa kay subong nga panahon, subong nga Olympics, pinakamadamo ni nga medalya mapauli naton. Si Nesty Petesio na siguro nakakuha na silver medal. Perde siya kontra taga Japan. Do ka damo man ga question ganito sang resulta but be that as it may, silver medal si Nesty Petesio. Si Carlos Paalam, boksidor man ni siya, sigurado na sa bronze medal. Maaway na ni siya sa isa ka Japanese, inkwentro niya Japanese man para nga makasulod sa finals for a chance para sa gold medal. Lang perdihon niya ng Japanese ni, pero sigurado na siya sa bronze medal. Si Yumer Marshall, sigurado naman sa bronze medal. Ang enkwentro niya, taga Ukraine, nga pareho ni sila nga duha, mga former world junior champions ni sila. So, ginatanaw ining away ni Yumer Marshall sa boxing nga manging classic encounter ini between two world champions. Kung malutsan niya ng Ukrainian, dako ang tsansa nga makakuha man sa sang gold medal. Kay maaway rin siya dahil silver ka gold, no? Awayan mo actually gold ng silver, way na ginawayan kay perdi ka silver kay, no? Awayan nyo gold. Ini si Carlos Paalam, amo karon ang isa sa paborito sa iyas ning weight category, kay ginperdi niya ang world number 1 kag defending champion sa Olympics. Amo tong ginperdi niya. Sang nagligyan niya nga away sa quarterfinals. Marami pagisindire ay ning si EJ Obiena ang aton nga pole vaulter. First time in the history sang Pilipinas nga nakasulod sa finals, galing kay tigin kabos lang. Way nakakuha medal, no? Pero ti nakasulod sa finals. Si Irish Magnoni naka quarterfinals man pero ti na pierde man, no? So si Carlos Yulo, way man makuha medal, ikaapat lang siya, ikatatlo kinanglan ka, pila lang ka puntos ang naabansiyan. But the fact remains, nga ining Pilipinas sumong Olympics, amo ang may sa history, pinakamadamo nga medalya ang mapauli diri sa pungsod Pilipinas. Okay? So, diri kita ma-focus kita kay Carlos Paalam, kag Yumer Marshall, nga may ara importante nga away pa. I think buwas na ina, no? So, okay na kitaan. Mangin kaupod naton subong,
ang akon kasi Manwa ha, sa siyudad Sambago, nga nangin bronze medalist sang 1992 Barcelona Olympics. Utod ni silver medalist Onyok Velasco nga nag-silver medalist sang 1996 nga Olympics dito sa Atlanta, Georgia. Iniya ang aton nga mangin kaupod subong ang national coach, no? National coach sang Philippine Sports Commission. Kag I think nangin kabahin sang training sining aton nga mga boksidor, especially sang aton nga mga boksingira, mga babae nga boksidor ba, si Neste Pitesio, kaya daw sa women's, di ba no? Ning akon nga amigo, si Ruel Velasco, national coach, kag 1992 Barcelona Olympics bronze medalist, no? So, mga kaupon natin, istoryahan natin, anong chances ang aton mga boksidor against sa ilang mga opponents sa sining ilang away sa semifinal round, no? We have with us on the line, si Ruel Velasco. Online sa firing line. So, Bob, mayong gabi and welcome to this Action Firing Line. Mayong gabi, kasi Manuel Boy Duran, no? Maraming salamat sa inyo na pag-imbita sa radio, Action Radio ba to? Action Radio, Action Radio. Action Radio, no? Salamat sa inyo Unagid siguro, Bob, unagid siguro, ang utod mo, si Boy Velasco, parts ng coaching staff nga nagkanto dito sa Olympics? Oo, ito sa subong sa Tokyo, Japan. Okay, siya nga subong ng head coach sa women's boxing team natin. So, okay. Ako na bang nag-head coach. Tapos, nag-rotation kami. So, nasa kayo siyang una, sa lalaki na siya. Head coach sa lalaki. Tapos, nagpalit. Ako naman ang naging assistant din dito sa elite men, no? So, yun, sometime nag-training kami ito sa una sa January 15 to bukas ang January sa 2021. Dito na kami sa Inspire, no? Nag-training sa May Laguna. Nag-doubles training kami ito. So, yun, sila ni Carlo Paalam, sila ni si Yomer Marshall, nasa US yan, samtang sa una kayo nag-online training lang kami sa una sa mga December to. So, si Yomer nag-decide na magkadto sa US para makatraining siya sa face-to-face. Tapos makapag-sparring din at saka makapag-competition to sa pagampang isang profesional. Kaya na yun, kay mas medyo nakapaborman siya kay tungod naka-training siya dito at same nakapag-competition. So, pang naman, ng mga boxer naman nato, nagtadto naman sa Thailand para mag-training man dito sa doubles training man. So, damayo man ang kombinasyon kay isa pa si Yomer nakahampang man sa Asian Boxing Championship sa Dubai, no? Nag-bronze lang siya dito. Ginasaligan naman siya, pero nakapag-uwi isang bronze. Ito nga, medyo na, nakabugtaw siya. Idpuga, hindi gulo mo nga akong training. Hindi nakabugtaw siya kay ang training yung dalawa nga hampang sa Asian Boxing Championship. Professional style. So, pag sa professional style, pagka sa amateur style ang kontra mo, medyo kay 3 rounds na mo din lang, sigay na din ang hampang. Hindi pwede nga studio ka na yan mo na yati. Amo ito nga nakapaminsar sa nga kulang pagaling yung training. Okay, sige. So, pagkatapos nito, din communicate sang ABAP official ang Colorado, no? Sa training center sa mga national teams ang US. Pag-ato man po ang Australia, nag-joint training sila. So, mas naging pabor din kay, kay Yomer Marshall. So, yung CGCG ang training to, may mga kasama, mga upod man sa mga national team natin nga coaches. So, dahil na yung timplada. Nagkita-kita na sila sa Japan, no, sa Tokyo. Halin sa Thailand ang mga boxer natin niya sila Ministry, Carlo Paalam, kay si
Dito si Iris Magno. Okay. Tapos dito na sila kita-kita sa Tokyo Tokyo na. apat na mga Olympianato Okay. sa vaccine. Tapos ang coaches dito man nagkita. So gina-emphasize naton liwat ha. Mayo man ang naging kanila. Gina-emphasize naton liwat ang coach ni Nesty Pitesio taga Ciudad Sambago ha, si Boy Velasco, utod sang Velasco Brothers no. Mga Velasco Brothers sila utod taga Bago ang coach. Ang nag-produce ato no. Oo, sa ni Nesty Pitesio no. Ikaw yan ari ka na subong sa men's boxing ka na nag-assistant coach. Oo, assistant coach kami din sa Philippine boxing sa lalaki. Tapos ang babae, siyempre ako na dahil nag-umpisa sa una, kaya misto na ako na nag-consa visit. So, kung ako sa konta, ako nag-umpisa, si brother ang nag-finishing, si Mayong Plastada. Mayong resulta. Mayong ng Plastada, tani, gold sa tani man to. Gani man, galing kay Tia. Kaya mo, tigay mo na ilang session. Kasi, mintan lang ka mag-move on na lang ta, kung ano pa nga ito niya dapat mo. Gani man. Sa susunod na gold na kita. Kinanglan mag-ikwentro kita sang mga hometown nga mga kontra naton. Kinanglan tumbahon tagi di siguro naton naugta. Di ba? Ay, di mo sila basta-basta na tumba kay damal na ng gloves mo. Kasi isa pa, yun konbit ka nila sang bad tactic bala. Yun himuan kita nila sang bad tactic bala nga sumbag, claims sila din, konbit din, hakos din. Clinching na bala nga nagsiling nila nga pag-asumbag hakos. Pag-asumbag kayo, ginahakos ka na. Daw hindi ka ka-diskarte mayo. Pero sa ako to, kita man nimo to sa ampag itong second round, last round to, kay Misty dito. Kita mo pag sumbag mo si Misty apat, doon to ka na ng Japan. So, ang mga ambay ko nga, mag-move on na lang tao. Correct. Kaya ito may emotion naman, dito na mabalik yapon. Sige. Okay. Istorya naton ba, bining si Carlos Paalam. Ini si Carlos Paalam, nakasulod sa semifinals, ginperde niya ang world's number 1 kag defending champion. Defending Olympic champion to mo sang 2016 nga Olympics sa muning champion. Ang ginperde niya. So, isa sa favorite sumongo si Carlos Paalam sa iyang weight, no? Siya ning favorite subong pag ginperde niya ang world's number 1 kag Olympic champion nga defending champion. Anong tanaw nimo sa iya chance sa iyang Japanese ning dason niya kontra di ba? Anong tanaw nimo sa iya sining chances sa sining iyang Japanese opponent? Sa nakikita ko kadako sa chance ni ni Carlo Paalam. Ay tungod nga naperdiyo na to nga defending champion sa 2016 Olympics. Kaya sa sunod nga kontra Japan. So nakita ko sarangan niya itong Japan. Masarangan niya. Masarangan, no. Basta himuon niyo lang tanan yung kasi si Carlo na masipag mo yung nagsumbag mo. Kaya mapisan mo sa nag-training, studio nga sa permis mga kontra. Amo na sa amateur, papisan-pisan, sumbag Oo, nalang na siya pisan. Kasi yung isang kakamayo, boxer, pagkakulang ka sa training, kapuyin ka, hindi ka man Japon, wala ka man Japon pulos sa boxer. Kung saan pa, tijaw ka man Japon nga boxer, pero kung tijaw ka nga boxer, tapos mapisan ka mag-training, di maayot ang team mga performance, kaya mga kwandi, tungod wala ba, sa yung maayo ka nga boxer, tapos wala ka na hangin, simple, yung mga kwan, ang paminsarin mo lang, sundag ka, mas naghakos ka. So, wala nang mga technique, di ba? Correct. Ang balantayan subong ining si Yomer Marshall. Kang iya nga enkwentro ni nga taga Ukraine, world champion man mo parehonis lang nga world champion no? Pwerte man ang Ukrainian nga kung malutsan ni guro ni Yomer Marshall kadako sang tsansa naman nga makabulawan naman ta malutsan niya lang ni Ukrainian. Tod na kay si ang Ukrainian madaskog mo niya boxer mo napisan na magsumbag. Sanding ka dito man asa. So ang barko gani sa pud ko nga coach kay Coach Ronald. Siling ko ang mga pre timing mo lang si Marshall. Tapos side step siya kay para hindi na siya ma-target ng kontra. Okay. Amo nang number ko siya nga advice lang ginatanaw nga base mag-classic siya nga enkwentro. Classic nga enkwentro ni sa Olympics ang enkwentro anay ni Yomer Marshall kaysa Ukrainian.
Siyempre medyo may kada-kada mga gamay ang kontra siya. Kaya tungod sa buwan niya kahampang ni Yomer ka, first and second bout niya na first round lang pero may kontra yun. Medyo ma-prepare man na siya. Gani. Kaya marunang mo ni Marcial ang sumbag tapos side para timing lang. Pag makakita sa isang opensa, dira. Para sumintong mo sa kontra isang una. First and second bout niya. Ang akong dako giding nga expectation ni si Carlo mapaalam. Kay daw nakita ko tong Japanese to tapos ang away to sa Japanese to gid wheelchair to sa pagwa pero okay maguro Kasi bet lang kung maka-recover to Kay daw gid wheelchair to nila, daw gid wheelchair ng Japanese nga kontra niya pero daw why niga hatag kumpiyansa gyapon si Carlo paalam. Nangan focus gyapon kay basit na panimba si Sala makumpiyansa ka tibudlayman kung lang sa boxing niya wala yung kumpiyansa samtang ara kayo sa sa paligsahan la. Gani man. Subong sini dira sa training pool, national training pool naton sa boxing, may mga taga-bago pa da nga naga-ara dira? Mayroon dito isang taga-pusla sa Thailand. At ito sila, ito na si Jujin Labon, si James Talikte. Okay. At naraman tayo mga taga-Negros sila ni Ian Clark Bautista. Why sila ka-qualify sa Samuel Gilacos. Why sila ka-qualify sa Olympics, ya? Why sila ka-qualify sa Olympics? Sila doon na tanito sila ni Carlo Pala mag-elimination mo. Kasi wala na, na-cancel ng Olympic qualifying para sa kanisa, para sa kabiyato ng qualifying. Sa so ang ginda siya na lang para sa World World Championship para dito naman ng qualification, last qualification tanito. Yung ginda siya lang tungod sa pandemic lang. Sa pandemic. Kaya naman dayon to ang mga elimination to, yung cancel to tungod sa pandemic. Nagpasi na sila sa Olympic sa ranking. Okay. Ano ito nga nakasunod si Carlo Palam sa Olympic tungod sa ranking niya. Kasi sila doon, medyo naglaylo sa pagtapos ng Olympic, no? Si Carlo, si BCJ, ito mo ito nagtaas ang rating ni Carlo, ranking niya. Tapos si Misty mo ito, nakasulod man sa ranking. Okay. Sa ranking nila? Nakasulod sila nga doon, dugang dua. Ang Kondre ang makita naton diri is ang ini nga tuig nga Olympics amo ning pinakamadamong nga medalya nga mapauli sa Pilipinas kag pinakamadamo dira ang sa boxing sigurado na kita sigurado na kita ni tatlo na niya sigurado tatlo na niya medalya mapauli diri sa Pilipinas first time na pero na tanan kasi babae pero man first women's boxer nga nag-medalya sa Olympics. So tapos tatlo silang nag-medalya sa Olympics sa una isa lang nakuha ka mo gani man pinitito ako nakakuha pinitito ito na si Leopoldo Cervantes isa tapos sa ako pinitito ako isa 1996, Unyok, isa, Tapos kaya mga demonstration, hindi man tiya counted sa medal tally. So, ang mga demonstration sports? Wala tiya medala, Ang bowling to, nag-gold na tato, pero demonstration sports to siya? Nag-gold to si Arian Sardinia, bowling. Pero demonstration sports lang? Nag-bronze si Stephen Fernandez kay si Bia Lucero sa Taekwondo 1982. Pero demonstration man. Kung isa lang ang counted na medalya sa akon, Leopoldo Cervantes, okay, Nyok. Pero anyway, tapos subong nga na apat na medalya ng mga pulit ng quality weightlifting, gold. First time din. First time. Three. Sa babae, pero din sa babae ng boksingera, si Misty. First time na women's din. Silver. Tapos first time din na nagkamedalya ang boxing sa Olympic na 3 kabilog. So, Mayo kita hindi lang sa boksidor congratulate kundi sa inyong mga coaching staff, mga trainers dira sa aton nga mga boksidor, no? Kay mayo ang inyong mayo ang performance
So hindi lang ang pagpasalamat naton actually kasi kakalipat na kita hindi lang sa mga athlete ang aton pagpasalamat kundi sa mga coaches nga ti kamuya ang training man sinisila mo no. So nagapasalamat kita sa inyo kag kita diri sa Negros proud man kita nga nangindako nga bahin sa kadalagan sa aton mga buksidor, mga taga Negros, mga taga Bago for that matter. Taga Bago nagakot so. Na okay. Diba? So, Bob, good luck sa mga future pa naton nga mga kuana, nga mga widera ano kag good luck sa training. Kami nagapasalamat gid nga kamo taga Bago nagadalaman sa nga kadungganan no sa Negros, sa siyudad San Bago. So salamat gid sa inyo no kay Boy Velasco ang bala naton congratulations salin diri sa amon congratulations Bob. Salamat gid Bob. Thank you very much. Salamat salamat yan kay kay Mayor Yelo. Tapos kay Vice Mayor Torres kaya to Piansay Sergio no. Sergio Piansay. Okay. Sa tanan mo ng opisyal sang Bago mga congressman congressman kag konsyal. Kag sa Bacolod man sa mga Negros sa mga gobernador, sa mga mayor sa Bacolod, mga vice mayor, mga opisyal, sa mga opisyal nga sa mga Bacolod kag Bago City. Kag sa amon man to sa Barangay Tipuluan, sa mga kauturan namon to. Sa pangamusta mo sila kag pasalamat sa ilang mga suporta. So ari lang kami dito para kung may naabot yung mga gahalin sa Bago City, Negros Occidental man yung mga boxer na mag-training, diari na kami nga magabulig sila. Sige, tanan na, di sa ng sila taga-Bago, tanan yung probinsya, di sa national team, yun lang na, wala pabor-pabor lang. Correct. Tanan lang pareha sa mga taga-tudlo sila, tanan, okay? Bigla mag-pabor-pabor. Correct. Basta magdawag at taga-Bago City. Sige. Thank you, Bob. Salamat gid for your time. Makakita na yung matapila ka adlaw, guro. Dugay tayo kita na. Sa Boy Duran. Sa radyo. Action Radio. Radio Bacolod na Radio Action, no? Action Radio. Sige, Bob. Salamat gid, Bob, ha? Regards na. Regards na kay Unyok, kay Boy, ha? Regards na sa ila, ha? Sige. Sige, thank you. Sige, thank you, Bob. Mga ka-aksyon, Roel Velasco, the national coach sang atong sining boxing team sa Pilipinas, kag 1992 Barcelona Olympics bronze medalist, no? Sige, padayon kita mga ka-aksyon, dali lang kita kay tamyawon ko na ng iban blaw. Si Josefina Locsin Generato, maayong gabi man, ginagreet siya si Narisa Ruiz Ilare, no? Giselle Franco, sakay maayong gabi dira sa imo Giselle. Neil Brian Valuis, sakay Rotzel Magbanwa sa Laguna. Stay safe man dira sa imo. Kag kay Alfredo Sapa, sige, mi bata ni amigo ta Fred Sapa, no? 2 weeks na kuno IPM, 2 weeks na kuno wala koleksyon sa basura. Ara kay daw gakuha na sila daw ginalain nila schedule, no? Kada gabi daw makuha na sila among pagkolekta nila. Pero sa mga barangay kag sa mga among mangyapon na schedule. Nemesia Roques from Tangub. Chris Vilma Treyes, greet lang Treyes, Arsenio Olvido, Tesoro, Tiansay, Hinko family. Sakay migo natin Philasugay, basi pwede ko na ma-invite ang kasi mo at ang taga-Bago makamit kami di sa Japan. Ay tuod no? Ragali sa Tokyo, Japan si Phil Alonsagay, tuod no? Tanik bago ko na nabasa amigo Phil, no? Amigo Phil, no? Ang imong message, basi ko na pwede ma-invite na ang taga-Bago, si Boy Velasco, arada, sige lang kaya ang balong ko lang si Roel abe. Sige, kaya Fixin. Manggab Iman. Kag sige. Sa kanapusan nga bahin sa atong nga pagpangalagad, ining nasiling ko bala nga, kundi may ara iya nga nagkampanya, iya social media, iya nga hindi magpabakuna, may plano pag sila iya nga maprotesta, may himo sa protest action para hindi magpabakuna. Sa sining nga plano, may paandam ang PNP. Mismo si General Guillermo Ilazar, ang atong sining nga PNP chief, nagpaandam. Siling niya, amo ni ambal niya gito. Niya, your right to hold protest actions ends when the right
of the most number of our kababayan to be safe from COVID-19 starts. Amo nang kaya nga statement. Your right to hold protest actions ends when the right of the most number of our kababayan to be safe from COVID-19 starts. Butsilingon, kung may diretso kamuya nga magprotesta, inyo na diretso. Pero hindi nyo na pagdalahigon ang mga gusto iya magpapakuna kay gusto mangin safe kay problema kita dira. Pandami na yan ni Kwan ni General Eliazar. Butsilingon din ako mamangdalahi. Kamo na nambal ko rin pa kayo na. Kung hindi kamo papakuna, huwag kamo kapati bakuna, hindi na kamo magkampanya. Hindi na magkampanya. Kay you have your right nga hindi magpabakuna. May right man ni ang iban nga magpabakuna. So respetuhan na lang sang right sang isa kag isa. Mula na da siya, no? Mula na da siya, no? Hindi way ni pilitay. Hindi way ta kamo ginapilit nga magpabakuna, pero hindi niyo pagpiliton ang iban nga hindi man magpabakuna. Because your right to hold such protest action ends when the right of our kababayan to be safe from COVID-19 starts. Amo nang ambal ni General Eliazar. Okay? So, kuan na nga. Kung hindi ka, imo na ya, diretso mo na. Pero hindi na paghilabti ang diretso sa iban nga magpabakuna. Action Firing Line. Mga ka-aksyon, salamat sa inyo pagupod sa aton sa aton sa nga pagpangalaga diri sa Action Firing Line. Salamat sa mga nagamonitor sa Facebook. Thank you very much. Nagamonitor sa Transistor Radio, salamat man. With that, mga ka-aksyon, diri kita magatakop sa aton nga pagpangalagad. Sa ngalan ni Action Brian Morden, Action Artay Hupon, ang inyo direlagad, Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,